Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, 1:31. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Kumusta naman mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo tanan kag welcome naman sa itong pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan This is my life. Karon nga adlaw Miyerkules na Pebrero 13 tuig 2000. Sakto to 12 pa lang. Ginadalian ha. Paamo ka na bala. Pebrero 12 tuig 2020. Ay, ito naman pagpangamusta dira sa inyo kung nakapanyaga na maayo gidang pamatyagan pero ang iban dira ba nagakiwi pang ila sini nga mga baba. Kay nga aman, wala pa makapanyaga. Okay, go lang. Na? Kinahanglan makapanyaga kita kag makapahunay-hunay para naman sa iton bag-o nga mga obligasyones. Pagpadayon sang aton mga responsibilidad adlaw-adlaw nga tanan sa nahambal na naton kay ti ang aton bala nga mga nagatrabaho, ang aton bala mga estudyante nga mga pauli dugay-dugay, inay sa mga tag sa kapulungan, upon man sa aton sa mga senior citizen, upon man sa aton dira mga tita or titos, or sa ginasaligan man sa tag sa kapuluyan. Kag siyempre, Tita Wilma, sa kutob man sang aton malabutan sa sining hapon sa pagpangalagad naton dari sa palatuntunan This is my life. Mayong hapon. Sa gihapon, sa inyo man mga greetings, sa ara lang na sa aton Facebook Live. May ara gid dyan nag-message. Tawi, kadayaon sa imo, wala mo nabasa ang amon sa mensahe. Kabalo naman kamo kahapon. Hindi natin mapaktan ang aton sini oras. So, kinahanglan, ang malabutan lang, gapauna gina si Titawe. Ang malabutan lang naton nga mga mensahe sa aton text hotline, kag sa aton man Facebook Live. Bantayan man ang atong sinimatahom nga lalantunon nga igalingaw sa inyo karon nga hapon, and of course ang inyo man mga greetings o ang inyo mga opinion, suggestion para sa atong sini letter sender karon nga hapon. Ang aton sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon, mensahe halin sa aton sini personal man nga Facebook account, paagi man sa Messenger. Medyo malawig-lawig man siya, pero naintindihan man naton ang kaundan sang iya sini mensahe nga gusto ipalabot sa aton dariya sa This is my life. Kag tungod man para sa iya man handom, na? Para sa iya handom, iya inspirasyon, iya iloy, kag kung paano niya iya mahatagan katumanan ang iya sini mga handom. Daw feeling ko ginadibdib yagid na mabatyagan man naton ang pagpaninguha kag ang iya sining determinasyon. Hibalo naton ang kaundan sang iya karon sulat paagi sa aton Messenger. Ginapadalain na sa nagapatawag kay Ton. Okay, tawe. Ang inyo man mga reactions karon kag masuggest sa iya. Bukas ang aton sining text hotline sa liwat 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag sa nagaupod man sa aton Facebook Live, pwede man kamo makashare sa inyo sining mga opinion kag inyo man mga greetings dira. No, type nyo lang kay amat-amaton man ina ni Tita Wilma from time to time. Kag ang aton man mga horoscope nga aton man ginahulat kada hapon upod ang aton sini mga lucky numbers kag ang aton man lucky color. Masuwati naton nga kolor adlaw-adlaw. Pero ang aton horoscope sa nahambalan ni Tita Wilma, kalingawan lang naton inaadlaw-adlaw. Kung matimingan man nga nagasanto sa nagakatabo sa inyo on that day, di do ka nami man. Pero kung daw hindi, okay lang kung magkumod ka mo, hindi man na ni Tita Wilma mabatian. Pero sa nasiling na ni Tita Wilma, kalingawan lang naton ina, nga makapayuhong o kung makapalaghong o kung makapasampok sang inyo kilay. Kawalay isang nakahibalo sa mga matabo, nagakatabo, o kung matabo pa sa palaabuton sa itong kabuhi, kundi ang mahal gid lamang nga Ginoo, di ba? Okay, Tita Wea. So, sa aton man update sa gihapon, padayon kita iya nga makabatyag sang matugnaw nga panahon sa bugos nga pungsod, di ba? Kainas ang aga, abaw. Pero hambal sa aton Weather Bureau, ang pag-asa, amihan inagihapon, no? Epekto sang amihan ang matugnaw neton nga panahon. Until pa na iya mga masunod nga inadlaw, kaya siling man sa aton pag-asa,
dito gani sa Metro Manila 19 degrees Celsius. Ang ilang minimum nga temperature today. Ang sa Baguio mga 11 ang ilang na-experience 11 degrees Celsius. Para naman sa aton sini panahon siyempre sa bugos nga Pilipinas gid tungod ina sa animihan as mentioned ni Tita Wilma Kaina. Sa gihapon pa dayon kita nga nag-experience sang pagulugalom nga kalangitan. May maara iyang mapapanalithi, mag-ara man nga nagatupa ang ulan sa bahin sang Bicol region. Sa Eastern Visayas, Carigao, Davao region kay sa probinsya sang Aurora kag Quezon. Kag diri naman niya sa aton magalumon nga kalangitan may isolated man nga mga pagtupa sang ulan nga ma-experiensyahan. Kag sa mga masunod man nga adlaw magahuyang naman ang amihan kag dira naman naton babatsyagan ang hangin nga halin sa Pacific Ocean. Magali naman sa Pacific Ocean amo naman ang aton hibaluon. Kag wala naman sa ginapaabot nga bagyo o kun low pressure area within sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga 3 tubtob 5 ka adlaw. Kag tungod man sa kabaskugon sang hangin nga dulot sang amihan, ang gale warning sa gihapon padayon ina nga nabatak sa mga baybayon sang northern kag eastern coast sang Northern Samar, eastern coast sang sang Eastern Samar man, Siargao, Surigao del Sur kag eastern coast sang Davao Oriental. Sa aton ni temperatura nga mabatyagan, hindi lang si Tita We sinayan makabatsyag, kundi kita tanan man dere. Ang akon lang gid pahinumdum sa mga young ones naton, sa mga senior citizen. Kung magwa gani kamo da maghapon-hapon na, suksok kamo sang laba pa ko. Kag kun pwedeng inyo alimpuduhan, butangin nyo na kalo. Kay basi, kung ubuhon na naman kamo problema sa inyo mga anak, kag sa mga nag-atipan dira sa inyo, hindi anay maghagay lalis. Kinahanglan pamati lang, kag sunod lang. Para ginabala sa inyo kaayuhan, kag sa gihapon, dugay-dugay, inom tubig. Para na sa aton mga young ones da, nag-remind ginit, adlaw-adlaw nga tanan si Tita Wilma sa itong sini mga senior citizen. Kag hindi lang dala na tanan tawe, di ba? Okay na. Kag update ito sa coronavirus. Ay, oo. Hindi. Ang atong sini World Health Organization, ginhingadlan nila ang makamamatay nga virus. Bagon ila sini nga ngalan. Hindi na N-coronavirus or nCoV, ARD. Kay hingadlan ini nga COVID-19. Ini ang ginpabutyag sang UN Health Agency o kun United Nations Health Agency dito sa Geneva, Switzerland. Nga ang official nga ngalan sining makamamatay nga virus halin sa China amo ang COVID-19. Kay nga ini nga masakit or ini nga balatian nagarepresentar sang mitawag naton very grave threat, no? Delikado gid siya, na para sa bugos ng kalibutan, pero may ara siya realistic chance of stopping it. Karon ang hambal sang World Health Organization Chief nga si Tedros Adhanom Ghebreyesus nga siling subong may ngalan na para sa among nga masakit kag gintawag nila ini nga COVID-19. Siling ni Tedros, ang Co nga ina stands for corona, ang V stands for virus, kag ang D stands for disease. Kag ang 19 para ina sa tuig. Sa diin, ang outbreak nga ini unagid nga nagwa. That was December 31. So, hindi na ta makahambal nga nCoV, whatever, no, nCoV ARD, kundi COVID-19. Kag siyempre, ang death tolls o kung ang kadamuuna sa nagkalamatay sining COVID-19, kahapon pila lang to 1,010, 1,011, subong 1,112. Imagine. Ang nahatag ko ng update kay pagkapon na po, nagtaas naman to mo, di ba? So, sa 24 hours, pinsaron mo lang na,
94, no? 94 ang panibag-o nga kadamuon sa mga napatay sa Hubei province sa China tungod sining coronavirus disease nga ini o kon COVID-19. Kag bangod man dira halin sa 1,018 na kahapon, nagsaka sa 1,112 ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa amo iya nga masakit. Masubo ina pamatian. Hindi bala? 1,110 ang halin sa China, isa sa Hong Kong, kag isa sa Pilipinas. Kag nagsaka naman sa 44,789 o kung 44,789 ang nabalag nga kaso sa amo iya nga masakit sa bugos nga kalibutan. Kag dako dira ang sabahin sang China, no? Dako nga numero ang sabahin sang China. Sa 44,789, ang sa China alone is 44,311. Na? So sa Japan, may 163 confirmed cases, 49 naman ang sa Hong Kong, 47 sa Singapore, 33 sa Thailand, kag 28 sa South Korea. Kag ang hambal sang WHO kung World Health Organization makabig nga enemy kung public enemy number 1 ang COVID-19. Siling sang the WHO chief na si Tedros, mas magalala pang epekto sang COVID-19. Mas malala pang epekto sini sang sa terorismo mo na yung hambal sang WHO chief. Kaya siling niya, ini na makabing nga public enemy number 1 sa bugos nga kalibutan. Dako nga problema suno sa ila. Kung ang masakit nga ini, maka-apekto sa iban nga pungsod nga may mahuyang o kung mahina ang health system. Kita nyo lang na. Pero una man nga nagpabutyag sini before, ang World Health Organization nga nagsiling within 18 months pa, antes nila matilawan or matest ang una nga bakuna against sa COVID-19. Nasabot ba? No? Lawig-lawig, 18 months is more than a year. Pero ba kita padayon lang kita gihapon nga magapangamuyo tungod nga locally, pasalamat kita sa mga report sang aton sini mga kauturan man na halin sa syudad pagkato sa probinsya nga na-release na iya sa hospital ang iban tungod nag-negative. Ato ba lang mga patients under investigation, patients under monitoring, ginapasalamatan naton ina, di ba? Halos na nakagawa sa hospital. Ano pagid kung makabati kita nga wala na kid? Kundi malipayon kita, di ba? May ara pagin ay ang nagsiplatan kung ginpaandam sang Food and Drug Administration o kung FDA sa publiko, labi na sa mga ginikanan sa mga nagabantay sa mga kabataan nga may ning mga kabataan naton nga mahiling magkaon dulce, especially sa mga lollipops, ang may ara brand sang lollipop nga gingamitan sang condom foil. Ang bali ang gingamit bala nga wrapper sang amo nga lollipop condom foil. So may paandam dira ang FDA naton sa pagbakal sining lollipop nga gingamitan. Sang condom foil para nga putos sang amo iya nga lollipop. Sagin pagwa iya nga paandam sang FDA ang ngalan sang lollipop inang produkto sang Deep Z Corn Pop Lollipops nga himo iya sang Lucky Multisales Corporation amo nang kompanya. Tiina sila hindi authorized pero gingamit nila ang Durex condom foil bilang lollipop wrapper. Sa paandam naman sa FDA, ginapalikaw gid kita nga publiko sa pagbakal sining Deep Sea Corn Pop Lollipop nga color blue kag red. Makapa-grocery tabala or supermarket lantawon tabi ang itsura sini. Kaya nakita ta in picture lang mo. Kag hambal man sa FDA, pwede nga mangin threat man ini
sa ikayong lawas ng publiko. Ining lollipop nga hindi. Ilabi na nga din diskubrehan nga hindi pagid gali ini rehistrado sa FDA. Kaga ginapaandaman man ang mga establishments nga magabaligya nga manabat gid sila sa kung magbaligya sila sang amo sini nga produkto. Kag ginaimbestigahan man sa karon sang FDA ang issue kag ginmanduan na ang regional fields offices kag ang regulatory enforcement units nga kumpiskahon ang tanan nga Dipsy Corn Pop Lollipop sa mga merkado, sa mga tyendahan. Ang aton lang di worry ang mga kabataan ta, ha? Wala kita sang silinga pangguba da sa baligya sang iban, pero ang aton lang concern ang ikaayong lawas sang aton sini mga anak. Kag sa mga palakaon dulce. Okay ha? Okay na natin tawe sa aton man pagkinanglan sang bulak, kabaw, pila na lang 13 na buwas tawe. Pagkatapos 14 Valentine's Day na, nakaplano na kamuda. Pero kung kinahanglan niyo flowers, bouquet of flowers, ara dada sa Johnny and Christine Flower Stand. Nahamtang sa likod sang Bacolod Bay Center, sa likod lang gid sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina, Johnny and Christine Flower Stand. Pwede ka mo makitext o kung makatawag sa ila sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara na si Tintin, si Maymay nga mag-entertainment sa inyo, pwede yan. Pero manggot tawe, ano plano nyo on Valentine's Day sa inyong mga loved ones? Inyo asawa kung inyo ba na girlfriend or boyfriend? Sa inyong mga tita-titos, lola kag lolo, or sa inyo man brother or sisters? Sa mga friends, pwede man na. Di ba? Kay kadamo iya sang buot silingon sa ginatawag nga love. Kadamo kag madalom nga tinaga. Okay. Ang aton man DTX 500 capsule para man sa ato naman complete management sa aton liver kunetay ang pinaka largest organ sa sulod sa aton sinilawas nga amo ang storage sa mga nutrients o kun mga sustansya nga makuha naton sa aton mga ginakaon. Kinanglan ini naton halungan, kinanglan proteksyonan kag kinanglan mangin healthy gina siya ya adlaw-adlaw. So kung may mga ginabatyag-batyag ka mo pinakanami gid mintinahon mo ang DTX 500 capsule. Din aton pagpabayan kung maglala dako pagin nga problema, no? Ang DTX 500 capsule tandaan nyo lang may detoxifying compound ini siya. May mga active ingredients man nga phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Detoxifying compounds nagatinlo na ya sa aton atay adlaw-adlaw nga tanan. Okay? So para man sa aton healthy nga liver, make sure to stay active, fit and healthy. DTX 500 capsule adlaw-adlaw aton kinahanglan. Pwede na mabakal sa mga nagkalain-lain man nga mga butika dira sa inyo lugar kag syempre diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod kag pwede man kita purchase iya online. Sa mga mabudlayan maghalin sa ila balay para mahapos nga paagi. Basta may internet connection ka mo dira or sa inyo cellphone may data pwede get. Log in lang ka mo sa www.kalusuganyan.ph. Pwede man pagi sa inyo Facebook account, search nyo lang Kalusugan Yan. Kaya ara mo ng ila Facebook page, Kalusugan Yan. Pwede na ma-deliver right away sa inyo sinipuluyan. Kagtandaan lang, ang authorized online distributors ng aton DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center, kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Okay, magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Santhon Plus Herbal Capsule, ang suplemento ng may mangustin at malunggay. Santhon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santhon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Santhon Plus Herbal Capsule, ang suplemento ng may mangustin at malunggay. Santhon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. US FDA seal of approval, 100% pure mangosteen natural kag 100% pure organic. The times you spend Sa mga nagaproblema sang ila sini migraine sa nahambalan naton sulito naton sa liwat, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabulig pahagan-hagan kag pagpalikaw sa imo nga
at takihon ikaw sang imo sini migraine. Kay nga may kasarang ang aton sini mangosteen tea sa pag-correct sang abnormal serotonin function sa iton mga kaugatan nga nagadulot man sang migraine. Isa ka tibag, Tita We, di ba? Isa ka tibag lang kinahanglan nato na adlaw-adlaw. Gamitan naton sang mainit nga tubig, tubtub gani isa ka litro nga tubig. So meaning hindi lang ikaw maga-enjoy sang benefits ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, kundi ang bugos gid nga pamilya. Kinahanglan naton man adlaw-adlaw mo nga mangin healthy kita, fit man kita para maka-perform kita sa aton sini mga responsibilidad. That's why nga ginarekomendar naton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa inyo tanan. Pwede man ina mabakal sa nagkalain-lain ng mga drugstores, hindi lang diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental kag Oriental, kundi sa mga kaiping man naton nga mga isla. Okay, sa kutob sa aton man malaputan. Pwede mabakal sa tanan nga wakong Chinese drugstore diri sa Bacolod, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Mayong hapon, Tito We, please wait lang ko sa family sa sitio Bita, Cadiz. Si Mitso Mercy Inday Puka, Chailandra, kag Nanay Amparo Ligarde. By the way, maayo ang ihom nila nga gatong it's from Nini Abel. Salamat, Gid. 9308. So, enjoy kamo sa inyo kalingawan, dera. Na? Mayong hapon, ma'am, ang tingog mo, Tito Wilma, matiyan, bugnaw. O katugnaw, subo mo, bugnaw daw, tingog, sang The Letterman. Ang kanta nila nga warm. About 9304, madamogin nga salamat. Magandang hapon po sa inyo, Tito We. Maraming salamat po sa araw-araw na payo nyo at walang sawa na pagpapaalala na pangalagaan ng ating kalusugan para ligtas tayo sa mga sakit. Isa rin ako sa nag-aalaga ng aming magulang na matatanda na. Salamat po, Tita We, Cancer Girl ng Lahong San Fernando, Masbati, 3202. Salamat man sa inyo. Adlaw-adlaw nga pag-upod kay Tita Wilma. Kag kung makita na to ng inyong mga greetings, gina-try ginaton nga mabasahan ina. Hindi, Wilma nga, wala ka nagakanta. Hindi ka na in love, nahidlaw na tamamati. Nga kung magkantas, Tita We, in Love House, 0354, adlaw-adlaw in love kita. Udo, wala na tatingog. Magtakaan man ka mo kung maghagay ko di kanta. Ayan mo, mayong hapon, Tito We. Tamyaw ko lang kay Noel Bartolano, Sanggin Panaan, 0352. Madamog nga salamat. Mayong hapon, Tito Wilma, ano ang DFA ipakuha ni Dig? Ay nga mga anak mo, hindi tadi magbahanat siya on air. Malingaw kuya sa inyo ya. Kung hapon, kalinghawan niya akong ginahatag sa inyo, ana. Tito Wilma Paliuling Tamyaw sa akon palangga, Christine May from JR of La Carlota. Salamat, Gil. Kag sa mga nag-aupod naman sa eton iya online, dugay-dugay ha, balikan ina ni Tito Wilma. Dali lang, aton anay matahom nga lalantunon. From the Carpenters, Make Believe It's the First Time. We tried our hand. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampi ka. Girlie May Atong Salazar kay Anthony Jones Savilio Siblano nga nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Elizabeth Malaka Gamala, good PM Action Wilma, monitor your program. God bless. Thank you, ma'am. Mayong hapon, Tita Wilma. Mayong hapon lang da sa Nenes Place, front Iglesia ni Cristo. Thanks, God. Mayong hapon to. Regards lang ko sa mga Grijaldo family sa Inapoy, Kabangkalan. Salamat, God. God bless. Jose Moncal Turilla, may damo nga salamat kag mayong hapon sa imo. Kay Anthony Jones Havilio Siblano. Tita We, good afternoon. Watching live here sa Barangay Inayawan, Kawayan. Kay-greet ko lang gali si Shemely Faunalan, Rica Ibanez, April Grace Mansalon, Connie Oyos, kay Angelica Maban, nga nagapamati, Gid. Okay, salamat, Gid. Sa imo program here at my office. Salamat, Gid, sa imo, sir. Kay Mary Ann Villarosa, sa Tagadings Cafe sa Binalbagan. I'm watching here from Hong Kong. Mary Ann Villarosa, salamat. Gigi Pabilio, tawe sa Pabilio family lang. Naga-live ko di sa Manila. Taga Hacienda España, Isabela from Jubel Vargas Bello. Kag mayong hapon lang da watching from Arescom. Paul Salvador Jr. Kay Edgar Pilayo nga nag-upod man sa ato. Nang ibang dugay-dugay naman, ha? So, relax kay si Tita Wilma magabasa na sang atong sinisulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. Sa nahambalan ni Tito Wilma ang atong letter sender, ginpaagi niya sa aton personal nga Facebook account via Messenger ang iya sinisulat. Kag nagapatawag siya kay Ton. Ang sulat ni Ton, negasiling, Hi Tito We, good afternoon. Especially sa mga nagapamati sa imo program, This is My Life. Tito We, gusto ko man mag-share sa akong story sa imo, kag sa akong mga upod nga mga listeners. Tita, tawag lang ako sa pangalan nga Ton. Nagapuyo sa Banwasang Kawayan. Lalaki. Naga-eskwela. Kag 18 ang edad. Tita
Tito, I do really believe nga ang akong story, hindi lamang ako ang nagka-experience ini. Kundi madamo man nga pareho sa akon nga mga estudyante nga mayara sang tagsa-tagsa kahandom sa ila kaugalingon. Tita, isa ako ka senior high school student. Kag graduate this coming month of April 2020. Mayara ako magulang nga nag-eskwela sa kolehiyo. First year college. Tungod sa kapigaduhon, makapensar ako nga hindi ako danay mag-eskwela kay tungod makita ko sa sitwasyon namon nga puwerte gid kapigado. Bangod ang akon lamang mama ang nagakayod para mapaeskwela kami sang akon magulang. Si mama isa ka sastre. Sastre manugtahi, okay? Kag kun kisa, hindi man makaigo ang iyakita sa amon. Bangod hindi man sa kada tinion, may nagapatahi sa iya. Tita, ginapensar ko kung mag-eskwela ko next opening of school year. Ginapamensar ko kung diin si mama makuha sang ganito namon. Although, nga ang college is free tuition, na kung ara ka sa public na school, pero ang akon ginaulikid ang allowance. Plete, kag ang miscellaneous, namon nga duha sang akon magulang. Tito, solo parent si mama. Kung hindi ako mag-continue sang tertiary education, mapensaran ko naman nga kanugon sa mga inadlaw, tinuig, nga kung hindi na ako maka-school. Handom ko man, tita, nga maging isa ka licensed professional teacher sa ulihi. Ginasalig ko ang tanan sa aton amay sa langit, kay kabalugid ako nga gakabatsyagan niya gid kung ano ang ginaagyan namon subong. Tita, tagai ko kung ano ang best way nga himuon ko. Is it nga ipursue ko ang akon pag-eskwela o mangita ko anay obra? Titawe, kag sa mga tagpalamati, ako nagakalipay sang inyo mahatag nga advice sa akon. May damo gid nga salamat. Tagpadala, Ton. With matching heart pa na, Ton, ha? Salamat, Kel. Okay, sa imo tagpadala sang sulat nga nagpatawag kay Ton, taga din si Ton, taga Kawayan, sa imo, salamat gid. Kung si mama mo pamati, maayong hapon. Saludo kita sa imo Iloy, nga solo mo nga sakripisyuhan, suportahan ang imo mga kabataan. Kag saludo man kita sa bata mo nga dakong handom sa iya kabuhi para mabuligan ikaw kag ang bugos ka pamilya. Ang mahambal ni Tita Wilma sa imo Ton, basta kuno may pag-antos, may pagsakripisyo, pagpaninguha, kag determinasyon para nga malabot mo ang imo goal o kung ambition mo sa imo kabuhi, wala sang imposible. Updon mo gid ang mahal nga Dios sa adlaw-adlaw nga nagakatabo sa imo kabuhi. Siya mo magahatag man sa aton inspirasyon, hindi lang sa mga pagtilaw nga aton maagyan, kundi sa tanan nga nagakatabo sa aton sinikabuhi. Pero antes man ang aton sinimatugda sa imo sulat, ang matahumanay nga ambahanon para sa imo from Basil Valdez.
Mamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Ang bahay nun nga kuning mo pamatian ang mga dinalan, makahatag sa imo inspirasyon, makapatandog sa imo balityagon, nga makapadugang sa imo sa tigayon sa imo mga handom sa kabuhi. Sa nahambal na naton sa aton tanan nga handom kag sa tanan naton sa bugos naton nga kabuhi, basta upod naton siya. May kabudlayan, pero kinahanglan updon ginaton siya tungod nga samtang ginabudlayan kita, ginatuy-tuyan niya kita sa husto man nga banas nga aton usuyon para man sa aton kadalagaan. Pero hindi sa tanan nga tion maging mahapos ang tanan, kundi labing nga nagabugat man ang mga pagtilaw nga nagaabot sa aton. Kaya nga ang ginatakos siya man to, kung hasta diin man ang imo pagsalig kag pagtuo sa iya. Sa imo ton, antes man magsugod si Tita We sa paghambal sa natungod sa imo sini problema subong nahanungod sa imo edukasyon. Nag-try ko nga lantawon man ang imo profile na nakita ko ikaw, no? Nakita ko ikaw sa imo sini Facebook account. Isa man ikaw ka active nga estudyante sa inyo eskwelahan. Isa man ka student leader, buot silingon may kasarang ikaw sa patagsang edukasyon, kag determinado ikaw nga ma-achieve ang imong sini goal, kag may abilidad ikaw. Kung mag-focus ka sa imo handom, tututon, kung mag-focus ka sa imo handom, suporta sang imo inspirasyon nga imong imo mama, kag ang imong bugos nga pamilya, ipahigad talang anay abi ang mga sidelines sa mga kainchindi kita sa inyo sini mga kabataan, no? Kamo nga mga kabataan, syempre kadamo iya sang dapat man ninyo ilinchindihon, di bala? Hindi na madula yung mga migo, mga miga, ang grupo-grupo, kag kung ano pa dira nga mga kalingawan ninyo, pero focus ka anay sa imo handom, kay damo pa nga ma-enjoy mo sa imo sini kabuhi. Kung matlabot mo na ang imo sini ambisyon nga maging isa ka licensed professional teacher. Na di ba? Gusto mo nga maging maestro. Tikon maging maestro na ikaw sa uli, ma-enjoy mo ang tanan. Makabulig ikaw sa imo pamilya, ilabi na sa imo iloy, makaluluoy si iloy. Di ba, mama? Matandog na ito ang balatyago ni mama, for sure. Lumaw-lumaw na mata ni mama. Oy, na bala. Pero mama, ikaw, isa ka dako nga inspirasyon para sa imo kabataan. Kag isa ikaw ka maayong nga ehemplo sa iban man nga mga single parent, no? Tungod makasiling ka ta single parent kay ti wala na yang bahay na mo, ikaw na lang isa nagasuporta sa kabataan mo, nagapakaon sa ila, nagapabisnis sa ila, kag nagpadala sa ila sa eskwelahan. Isa ikaw ka sastre mananahi, di ba? Mananahi, wala kita kabalo, sastre ikaw sa dressmaker ikaw or whatever, basta gapanahi ikaw. Kay baluman kita sang dalagan sang income sina, di ba? Maayo lang kung may mga okasyon. Yes, kung may mga okasyon, damo po do ginalagas kang kisa do hindi ka pakatulog, di ba? Kay nga hingagawon mong imo mga talahion. Ti maka-income ka na mayo-mayo, ti kung kaisa wala gid zero gid. Nabatyagan naton ina. Kay nakita naton. Ako niloy sang una ka panahiman mo sang galing ti subong sinanay. Pila ka na gani na 84 na si Chay Milag.
Siyempre, hindi na nakaya sang aton sa Iloy. Hindi na mapabugal sang imo mga anak ang imo palangitanaan nga amo ang naghatag sa ila kag nagahatag sa ila inspirasyon para magpaninguha para nga malabot nila ilahandom nga batak man ikaw sa kabudlay nga imo ginaantos. Katuanta si Tototon. Nega-worry ikaw tungod sa imo financial situation, na? Kay si mama amula na sastre. Ang magulang mo ti first year college na subong. Imo man gintanawang sitwasyon nga pwede ikaw maka-college kay ti free ang tuition. Nakahambal ikaw diri galibog ulo mo sa imo allowance sa imo plete miscellaneous ninyo nga duha. As far as I know, ang miscellaneous dala sa tuition, di ba? Kay tuod, may ara man ko mga estudyante, no? May mga estudyante ako sa State College, as mentioned sa Kamsin, daw dalam ang miscellaneous, daw lang ako sa ginabayaran, ha? Plete allowance lang day no, do mo sina, namigid ko mangusisa kita to. Ang allowance, adlaw-adlaw, pwede na naton iya mapangitaan paagi kung mabakas ikaw. Kay siling nila kung may tiyaga, may nilaga, hindi ka lang mahuya, pwede ka makabulubaligya sa imong mga classmates or something, nga maka-income ikaw bisan gamay, makabulig ina. Ina iyang mga pamagi na experiensyahan ko na. Hasta nga nag-college ko, baligya dulce, baligya biskwit, pati iya lupad, baligya na sa mga classmates para may plete lang ko. Tuod na siya to. Base sa experience naton. Kag wala naton ina ginakahuya. No? Basta hindi ka lang mahuya, makakita ka gid sang kwarta nga makabulig sa imo nga hindi na magpakatawhay. Ara si mama huo, hindi ta na magpalibog, basta magpaninguha lang gid kita. Pwede man nga magluwas, let's say may eskwela ka sa isa dira ka state or college or whatever university nga free ang tuition, kung may free man miscellaneous, okay. Ang aton bala Commission on Higher Education, may scholarship man nga makahatag sa imo ining allowance. Diba yung isang gobyerno may allowance sa aton pagkahibalo, pero sa siningation, why na? Close na ni? Dahil kay February na. Ang batunay pa lang daan ang nag-apply scholarship sa Commission on Higher Education, mga November, December, until January, close na tapos na kay puno na. Mga amuha muna. Pero, mag-working student ka. Try mo. Kay ti subong, I don't know, kung mayara man available mo, kay early na iya dapat mo. Iban gani, kung mag-working student ka na certain school, 1 year ahead, nag-a-apply na sila. Amo na siya, hindi nga siling ora-orada man to, no? Ina iya mga ginahatag lang naton sa imo nga mga ideya kung mag-okay sa imo na kang makabulig sa imo. If not, mag-working student ka sa school, pwede man ikaw mga mag-working student nga maobra ka, do part-time lang. Kami ara man niya nga ulubrahan nga pwede, di ba? Pagkatapos eskwela ka, galing sakripisyo ka gid kag hindi kaya maka-load sang regular units, di ba? Limitado ang number of units nga imo sinima load. Kay ti kun hapaan mo man tanan, hindi man pwede. Let's say sa first year ka, ma-load ka mga 21 to 24 units ang mag-regular student, be? Ti hindi ka na iyak pwede ka working student nga siling maobra ka at the same time eskwela ka, mabugat na sa imo. Do halos patyon mo na lang ng lawas mo. So, ikaw sa gihapon ang makaluluoy. Kag gina-consider ina sa mga state colleges and universities. Kaya as mentioned ni Tita Wilma, sang nagligad man diri sa isa man sa mga sulat nga ato na baton. Pag-attend na to sa orientation, may may open forum mo, pwede ka raise questions. Let's say out of school youth ka. Let's say, naka-start ka sa college, nakauntat ka tungkol sa financial problem. Let's say, naka-third year college ka na wala ka naka-graduate, kaya amo sinang netabo, amo sinang pwede, sige hapon ikaw maka-avail. Tutuod, napamangkot ina, kag napamatian na to ng sabat. Plastar ikaw siyempre, sang imo sa sitwasyon. Kitagaan ka man na nila. Pag kung working student ka nga nag-aobra ka, tapos may eskwela ka, first na mag-graduate ka sa senior high,
kadto ka sa school nga gusto mo iya eskwelahan. Basta state, college, and universities lang ha, nga sponsor iya sa gobyerno. Hindi sa mga private nga mga colleges and universities kay na iya, hindi gina iya pwede, na? Bayad ka gida iya tanan. Okay. Pwede ka to, kay pwede lang na iya nga limited ang imo nga number of units nga ma-load. Kay ti on record man na iya. Kaya ginabasihan man na dira nila, ang kurso nga kwaon mo, let's say kung 4-year course ay mo kwaon, kinanglan, di ba matapos mo na in a 4 years man, kinanglan maka-graduate ka. Pero kung working student ka, may ara man na ginaplastar sa imo na nga mga kondisyon nga matapos mo na siya. Kaya hindi hindi ka man makaload as regular student. Amo na subong ang edukasyon. Masiling kita kinahanglan mas gusto namin gidya nga maka-focus ka 100% sa imong pagtuon nga may allowance, hindi ka na problema sa imong allowance, sa imong uniform, amo na, di ba? Pero sa nasiling na naton, wala sang imposible kung kita ang magpaninguha kag magpangamuyo. Tututon, suporta ni nanay, suporta mo. Kung dira sa inyo, sa kawayan, syempre, sa may kabangkalan, may ara, no? May ara dara kamsi. Nabalaan naton, di ba, sa kabangkalan? Yes, I think. Di, syempre, na maboard ka gid kung wala ka dito istaran. Kung pwede ka pangita-ngita dira, kung may ara ikaw, maobrahan dira, at the same time, may eskwela ikaw. Sakripisyo, bakas gidya, focus gidya, na? Kung hindi diri sa Bacolod, pwede ka man diri sa Bacolod, pwede ka man anay, konsulta ka balasan no, let's see, kaya na sa gobyerno, na pwede ka na ka-training, makaobra ka, at the same time, part-time ka man eskwela, amat-amat. Amo na siya to, kinanglan maging resourceful lang kita. Kung gusto ginaton maangkon, kag makaangkon sang katumanan ang aton sinihandom sa kabuhi. Tandaan mo, ang ibandera gani, wala gid. Kag sa na-share man naton, diri pila man naton anay ka mga estudyante nga sanders naton. Dira man nag-graduate sa mga state college, with flying honors pa. Di na sila subong. Ay, kung kisaway man inupliti, diskarte. Diskarte. Basta sa maayo nga paagi, ginagiyahan gid. So, tututon, hindi ka magdula sang paglaom. Ari ka lang di sa positive side sang imo sini mga handom. Kabalo ko, masarangan mo ina. Wala sang imposible sa tanan. So, kabay pa nga ang ginexplicar ni Tita We si imo, makabulig man sa imo sa pagdesisyon. Wala sang imposible basta kita determinado nga maangkon kag mahatagan katumanan ang aton handom sa kabuhi. Support ni mama, kag siyempre suportahan na man kamo nga mag-utod kag magpaninguha. Okay? So salamat man sa imo pag-share sa imo diri nga problema kag sa imo man handom sa kabuhi. Sa mga reactions naman sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Philippine Standard Time, alas 2:32. Padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ato na ni Panyawan Liniment. Yes, syempre, Panyawan, hibo halin sa manunggal. Ang Panyawan nga tinaga is ano yung hiligay noon. Manunggal sa makabulig na sa inyo ginabatya nga pagpalanakit, pagpalamuipoy sa inyo bugos nga lawas, kag pagsakit sa inyo mga joints tungod sa inyo arthritis o kunrayuma. Haplasan lang inasang Panyawan Liniment. Kag sa mga nagaproblema naman yan may mga barikos, bala, hindi ka sakit tiyan, sa butod-butod sa tiyan ng bata, the best ang Panyawan Liniment. Kag sa mga pilas, pagkapilas hugasi, patuluan mo sang Panyawan Liniment. Pwede na mabakal dira sa mga tsindahan man sa inyo lugar kag mga butika dili man sa amon sa siyudad sa Bacolod. Ada available sa tanan nga mga butika sa atubang kagkilid sa Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, dira sa Farmacia Caro, Mims Pharmacy, JDN Pharmacy, kag subong man sa RX Trade Drugstore. Dira man sa Binalbagan, yes. Kag diri sa idalom sa Action Radio sa Jex Marketing. Joabel Vargas Bello mayong hapon sa taga Hacienda Espanya Isabela. Kay Paul Salvoro, watching from Arascom. Yes, tawe, daan na siya, na? Kag tawil mapatamya ko sa taga Barangay 3 Kabangkalan City. Kag happy birthday sa akon abyan, Barangay Kagawad, Kahutay, sang Barangay 8 sang Kabangkalan City. Happy birthday, Pam. Kag subong man, ara sa ito nagaupod si Mami Diana Consolacion, mayong hapon lang dira, kag madamo gid nga salamat. Kag kay Tuto Kim Poy, salamat kag mayong hapon sa imo. Kag hi Tita Wilma patamya ko taga, kay Elmer Provido Cordero. Yes, nabasa ko na Dana ina. So, thank you, Gid. Kag kay Inday Mary Grace sa Eugenio Formin, nga nag-upod man sa aton. Kay Sherilyn Oro Javier. Watching live, Tita Wilma. Okay, siling naman ni Wilvan Espanola Tikala. Good PM, Tita We. Wala kagali kaghapon. Diin ko, ari ko di gapong ko. Ari ko di nag-program, Miss Wilvan. Kag kay Christian Roa, salamat, Gid. Kay Pinky Alojado Martinez, good noon. Greet ko lang mga friends ko sa Lasal. Gemma, Jeline, Susan, Bibeth, kag Marjo. God bless you to it. Thank you man sa imo. Kay Kenneth Valencia, salamat gid. Okay, Tita Wea. Katuan na naton ang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nagpadala sini mga mensahe. Natungod iya sa aton letter sender sa karon iya nga hapon. Ang ila mahambal, di na to di kaina. Tawe working student siya para makatapos siya sa pag-eskwela. Thanks gid from Res, 6863. Magsiling ka working student, hindi lang na sa eskwelahan, tututon. Pwede ka man mag-working student kung ano dang imobrahon pagkatapos ka ka sa eskwelahan. Siling ni 3202.
Salamat po, Tita We. Habang binabasa mo ang text ko, nakikinig po ako. Oh, salamat dira sa mga taga-Masbate. Tony, magandang hapon sa inyo. Ang masasabi ko sa iyo, dahil sabi mo mahirap lang kayo, kung gusto mo magtrabaho ka muna, bata ka pa naman, pwede ang kapatid mo, kung magkaroon siya ng permanente na trabaho, ikaw naman ang magpatuloy ng pag-aaral mo. Dahil matutulungan ka na ng kapatid mo, Tony. Tony, yan lang po masasabi ko sa iyo. Okay, thank you so much, 3202 from Masbate. Natuto, Tony, ha? Tony, okay, sorry, nagbalik siya. Good PM, Tita. Para sa kay Ton, hindi lang siya magdula paglaom. Pray lang always, kay lagi di imposible kung ga-pray ka. Kaya ako agyan kumana sa mga bata ko. Pero kung gapursigi kagid nga magka-eskwela, damo pa maagi. Ang bata ko sang una, nag-part-time obra sa fast food kag nag-eskwela, gina-arrange man na nila ang schedule mo sa school. Okay, tututon, nabatian mo na one suggestion ina. Halin kay 9308. Okay, sa kay Tons, okay lang pangita lang anay obra, kag buligan lang anay ang iya magulang nga makatapos. Dasun ikaw naman ang may eskwela po. Tons, ilis-ilis lang bala. Okay. Yes, 4898. Madamo nga salamat kag maayong hapon. 0354, siling niya, may success story. Mga wala kwarta, nag-asenso man, depende sa imo determination, mag-working student siya. Follow your dreams. Wala tayo play ko kikinang kay Sharon Ree. 0354, check to gina. Tututon pamati ilang bilang ilang mga mensahe para sa imo. Hi, Tewe. Mayong hapon. Ga-monitor lang ko. Ang may advice ko lang kay Ton, mag-obre ka anay. Agod may allowance ka next year. Total, bata ka pa naman. Si Lani niya. Salamat, Ma'am Lani. Kag mayong hapon. Tita sa aton sender, mangita siya applyan na scholarship. Hindi mag-usik tiyempo. Matuman niya na. Pray Kid ang solusyon. From Annalyn Sanggin Pinaan. 0352. Yes, kung qualify ka, why not? Diba? Tita, greet ko lang family sayam. Dira sa Cadiz, gapamatigid sila. Thanks, gid from June Sang, Manapla. 2787. Kay Gloria Hilado sa Tuburan, mayong hapon man, ara sila nag-monitor kag nag-upod man sa iPhone, diri sa This Is My Life. Okay, Inday Lenny, salamat. Kag iya sa link kay 2248. Mayong hapon, Tita We, sa letter sender, no guts, no glory, balaton, lalaki ka kag kinahanglan, strive more, pangita lang paagi, bisan paano nga makakwarta para makaeskwela, basta dalayawon lang. Go lang. Okay, salamat gid sa imo. Alas 2:39 in Action Radio Philippine Standard Time. Balikan ko lang ang aton sini mga kauturan dugay-dugay para man sa aton sini horoscope pagkatapos ang aton commercial break. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse,
Radyo. Pagkulong yung kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. 2:42. Yes, padayon man si Tita Wilma, of course, ang eton man Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala man sa malay nga side effects para sa eton ikaayong lawas. Pinakamaayong immune system booster kag pinakamaayong man nga cleanser kag regulator sa eton sa nidugo. Kinahanglan nato ni adlaw-adlaw para mangin maayo man ang pamatyagan, especially sa eton mga senior citizens, sa eton mga elders kag sa mga may ginaantos man nga balatian. 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kag sulito naton para man sa mga iloy, para sa ilang mga kabataan nga kabalak ang nyugid, nga ginabudlayan sa pag-absorb sang ila sini mga lessons kung nabudlayan magtuon. Pwede nyo sila mapainom Dr. Pinoy Squalene Capsule, kaya nga aton sini Dr. Pinoy Squalene Capsule makabuligid, may ikasarang ini nga pabugtawon bala kag paganahon ang utok sang aton sini mga kabataan. Kag ginapabaskog ang memory nila para mangin madasig man ang concentration sang utok sa pag-absorb sang lessons. Kag syempre ang Dr. Pinoy Squalene Capsule damo ni siya fatty acid. Gani masuplayan niya ang 80% nga fatty acid nga needs gid sang atong siniutok. Buot silingon, hindi lang maayo para sa mga kabataan, kundi sa aton man mga maedad-edad na nga medyo naapektuhan ng aton sinimemorya, na kinahanglan naton Dr. Pinoy Squalene Capsule. Sa may kabudlayan sa pagtulon, sinikanti naka-soft gel ni siya, kung sa bagay madanlogan ni hapos lang tunlon, pero sa may kabataan, sa mga kabataan, medyo mabulubudlay ni sa ilaya painom na ang himuon lang iloy, tita or tito's lola or lolo, iprik lang naton ang soft gel kag squeeze pakadto sa kutsarita kag ipainom sa ilang. Try nyo bala kay masiling kamo effective siya, ha? Pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag kun kamo may palamangkutan nun, ara lang ang atong Dr. Pinoy Hotline 4411299. Ara si Miss Bell nga mag-entertain sa inyo mga questions. Kag namtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabakal sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time. Antes man magbasa si Tita Wilma sang aton sini tagsek zodiac sign para sa aton horoscope. Dali gid lang, may ari lang ko talalupang dun. Kay may Miss X nga ara subong sa morgue sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Nabungguan ni siya February 9, 2020. Ang February 9, sang Domingo, nabungguan dira sa atubangan sang Roland Fermins Residence. No, dira sa Roland Fermins Residence sa Osmeña Avenue sa may Barangay 6 sa Victoria City, Negros Occidental. So dira na yun. So gindala na siya sa Ikaayong Lawas Foundation Hospital Incorporated. Apang siya ginsaylo sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. Kag ang Provincial Hospital naman nato nag-refer sa pasyente
Amo nag-refer sa pasyente ning ang regional ang Provincial Hospital Monterisita Lopez sa Landone Provincial Hospital. Nag-refer sa ang pasyente kag ang Miss X nakaangkon inisang malala nga mga pilas sa iya sinilawas nga magintunaan sang iya kamatayon pagkaaga February 10, no? February 10 isang Lunes iya nga adlaw. Kag hasta subong wala pa siya na kilalaan. Ang babayi nga ini nagapangidaron 40 to 50 years old, ang kasarangan lang ang panglawason kag katason, morena ni siya, manubo kag kulong ang iya sinibuhok. Kag base man sa police blotter reports ng Victoria's Police Station, may diferensya sa paminsaron ang biktima. So sa inyo dira kung sino man ang miyembro sa inyo pamilya nga wala nakapauli humalin sang February 9 halin sang Domingo kag medyo may dulo diferensya, i-check nyo ang aton sini Victoria's Police Station. If not, there is a regional hospital sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kay are diri sa morgue ang iya sini nga lawas. Pwede ka mo makigangot diri sa norte nga bahin sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kung may pamangkot ka mo. Ang telephone number is 707-8431. Kag ang nagpanawagan sini amo mismo ang nakabunggo kay concern man siya kay way makilalaan sa wala pamilya pa nga nakakilala sa iya. Okay, 2:47 Action Radio Philippine Standard Time. Anthony Jones, Emilio Siblano, good afternoon. Kay Ma'am Nila Sigwansi. Kay Andy Indoma Saludares, monitor lang kami di sa Barangay MH Del Pilar, Pontevedra, Salamat Gid. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag kay Mary Lou Catinoy, okay, salamat mayong hapon man dira sa imo. Kag kay Martin Aliling, ara siya. Sa imo, salamat Gid. Kag kay Bibi Ribathado Galio, Tito Wilma, greet ko lang sila ni Mama kag Papa ko nga pamatigid sila permi dira sa Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Ang nagatamyaw, Don Galio, salamat gid, yes sa imo. Taj, Iona Ruiz Zamar, salamat man, pero relax lang ka mo dira, tungod mabasa kita sang aton sa ni horoscope. Horoscope naton, Miyerkules nga adlaw, Pebrero 12, tuig 2020. Unawin naton ang mga nataw Enero 20 to Pebrero 18, mga Aquarius. Ikaw, Aquarius, damo ka pa dapat himuon pero magamo pang ang pensar mo nga amo ina makahatag man sa imo sang imo kasakuon tungod daw wala ikaw alawi ano gani pa daw wala gidi kabla kabalo kun anong unahon mo nan amo na lang tawag kay kasampot. Kag abi mo Aquarius mas maayo sa imo kun maangkon mo man ang suporta sa pamilya mo sa mga ginaplano mo. Isa mo man kaabyan ang magahatag sa imo sang balita o magadulong sa imo sang balita, either ikalipay mo o kon igakasubo mo. Mga maswati mo nga numero 2, 8, 12, 36 kag 41. Lucky color, aquamarine. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19 to Marso 20, mas makapaayo sa imo paisyan, hulag kagilayon, antes mangin ulihi ang tanan. May nga balita sa imo, tungod ang mga hinakit, nga nabatsyagan mo. Mabayluhan ina sang kalipay. Hindi pagpatihi ang mga intriga, kag ang pagpang-asar sang ibandera. O ay na sila himuon. Maswerte mo man nga mga numero 3, Jess 22, 30 kag 44, lucky color midnight blue. Sa mga Aries naman, Marso 21, to Abril 19, Aryan, isa ka friend mo nga Virgo, ang maghahatag sa imo sang kalipay o kung makahatag sa imo bulig. May kahigayunan man or may tsansa nga masulbar ang problema mo na tungod sa kwarta. Kag kung ano man ang desisyon mo, ipaiway mo anay para matunan mo sang maayo. Maswerte mo man nga mga numero 10, 12, 14, 24 kag 39. Lucky color, platinum pink.
Sa mga Taurus naman, Abril 20 tubtob Mayo 20, maayo nga balita kung paghigugma ang paghambalan. Taurus, tungod malipayon ikaw, kag wala ikaw sang problema nga maangkon karon nga adlaw. Pero halong ka lang, ha? Halong ka lang sa pagpabutyag sang ginaangkon mo nga hinakit dira sa imo dughan, kay basi kon magresultay na sang hindi pag-intindihanay problema. Ha? Masuwati mo nga mga numero 7, 12, Justice Ace 32 kag 40, lucky color orange. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, hindi namin nga balita Gemini bad news. Tungod ara sa signos mo karon nga adlaw aksidente na konwood, gani likawan mo anay ang mga imbitasyon sa imo dira mga friends o kon mga barkada mo man. Likawan mo ang pag-travel sa malayo, ilabi na gid kon magtabok sa dagat. Tubtob mahimo, diri ka na lang anay, especially kung ara ka sa inyo balay, dira ka na lang anay. Mga maswati mo nga mga numero 11, 19, 22, 31 kag 37, lucky color ruby red. Yes, Cancer sa mga Cancerian, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Good news naman niya sa imo, tungod mangin maswerte ka sa imo pagatukuron nga negosyo kung may aragin man kag kung umpisahan mo, ha? Himoa lang sang hipos kag ipakita lang ang imo pagpaninguha. Makasalapo ikaw sang bago mo makilala karon nga adlaw, paagi man sa pagtambong mo sa mga pagtinipon-tipon. Maswati mo nga mga numero 5, 11, 22, 34 kag 41. Lucky color violet. Ina ang unang gabay sa itong ng pagbasa sa inyo mga horoscope. So sa nabilin nga mga zodiac signs sa pagbalik naman ni Tita Wilma, pagkatapos ang pilaman neton ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin. Aga pa simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bipon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, padayon man si Tita Wilma. Dira na kay Mary Lucantinoy, mayong hapon lang dira. Kay Alexis Nobleza Dumdum, patamyaw lang akong pamilya sa Himamaylan, kay Mama Erna, kag sa mga utod ko. Thank you, Tito We. Salamat man. Kag kay Nicole Ricari Apolinario. Salamat man kay Eddie Laus. Monitor lang kami dyapo ni Nanay Isabel dari sa Kingtown, Victoria. Salamat, Gid. Kag mayong hapon, great ko lang family Murphy sang Punta Taytay. Madamo giga salamat. Garcia Marivic, salamat kit sa imo. Pawa ka naman. Madamo giga salamat sa imo. Good afternoon, Tito Wilma. Tamyaw ko lang sa mayong hapon sa family Rico Aldea Sango family sa Sitio Kabakungan, Barangay Sag-ang, La Castillana. Tiwayan, God bless you. Remar, Aldea, Rico, Roy, Rafael, or Daniel. Tawi, mayong hapon. Greet ko lang si Waki Polos ang La Carlota. Gamonitor Subong. Salamat, Gid. Kay Alme Provido Cordero. Patamyaw lang ko taga Barangay Tres Kabangkalan. Happy birthday sa ako na abyan. Yes, nabalawag ko na siya kaina. Anyway, thank you, Gid. Kay Action na Percival. Sorry. Mayong hapon lang da. Kay Alvarez Priscel, salamat man. Pagapod kay Tita Wilma. Dala sa Barangay MH Del Pilar, Pontevedra, Tita We. Salamat kag maayong hapon kaya. Hindi ba ito ko kagina na si Plata na dula lang siya. But anyway, thank you so much. Pagkorek sang hindi isa Kabangkalan, sa Himamaylan, Kamsi, ang isa sang branch sang ano ni, sang Kamsi, Tita We, di ba? Yes. Lux Labla-tawe, oo. Kag wala na siya. Okay lang na siya. Kantuan na naton tapuson Tabla-tawe ang nabili naton ng mga zodiac sign para man sa Saturn horoscope. Ari nakita sa zodiac sign nga Leo. Sa mga Leo, mga natao Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Sa mga Leo, abi mo ara sa bahin mo ang kaayuhan kon panansya ang paghambalan. Tunan mo man sa maayo ang mga bagay-bagay nga dapat mo desisyonan. Halong ka man sa mga salakyan. Likawan mo man ang mga dalanon nga magamo. Maswerte mo nga mga numero 13, 24, 33, 39, kag 40. Lucky color, white or dirty white. Kanto naman kita sa zodiac sign nga Virgo. Agosto 23, tutub Setyembre 23. Ikaw Virgo, kung mahimo, likawan mo ang magpangako. Kag abi mo maayo ang panahon, subong sa mga nagatrabaho. Tungod nga, maayo yung panahon para sa imo kung ikaw nagtrabaho kay nga mapakita mong imo gina angkon nga ikasarang kagang imo man kaalam kag hindi bagay sa imo karon nga adlaw ang magbiyahe likawan mo man nga ang pagpasimpalad karon nga adlaw mga maswerte mo nga mga numero 7, 10, 18, 21 kag 39 lucky color light green. Sa mga libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Sa mga libre nagaugyon, gidiyang panahon sa imo sa pagplano sa maayo nga pamaagi para sa kayuhan sa imo kaugalingon. May maayo nga palatandaan na tungod sa paghigugma. Sa mga singles lang na ha, kag posible magkatambong ikaw sa simple nga okasyon, dira sa tupad ninyo abalay o kung sa imo man abyan. Mga maswerte mo man nga mga numero 11, 19, 26, sakto na tawe, 26, 31, kag 38. Lucky color, blue. Action Radio Philippine Standard Time, in punto las 3. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy
opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Yes, padayon man si Tito Wilma para naman sa itong coffee break. Siyempre, Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himuhalin sa soya, Zenthone, kag balunggay. May kape ka na may bulong ka pa, di ba? Ang kape nga suwabing aroma, suwabing timpla, kag siyempre, suwabe ang sabor. Tandaan lang gineton, especially sa mga coffee lovers. Good news, gidya kag mga nga balita, tungod nga, may pagtuon nga ang kafe nga himuhalin sa balunggay, may 46 times ina nga antioxidants. Kag may beta-carotene, vitamin C, E, B1, B2, kag B3 plus pasangkulin nga kinahanglanon gid sang aton lawas. Gani, Zenthone Plus Coffee Mix para sa aton coffee break every afternoon, hindi lang sa hapon tawi aga og tuhapon sa mga coffee lovers. Ha? Pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar kag syempre diri man sa amon sa syudad sang Bacolod.
pwede gid naton ina mabakal. Kay pwede kita makabakal online pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Hindi gani sa Facebook page nga Kalusugan Yan. Ang authorized online distributor sang Xanthan Plus Coffee Mix amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kay Klinika di Alternativo Medicina. Yes, tawe. May nabilin pa? Yes, so okay. Adi na kita titawe, ari na kita sa Scorpio. Sa mga Scorpio, mga Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Ang sikreto mga ginatago, nga hindi pa dapat mahibaluan sa iban, posible madiskobrihan. Kag isa pagit Scorpio, ang ginapaabot mo nga kwarta nga madugay mo na nga ginahulat, hindi pagit makaabot, pero madelay lang. Masuwerte mo nga mga numero 4, 9, 11, 17, 36, lucky color emerald green. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 22, sa mga Sagittarian, mabaskog ang inyo ESP, o kung ang inyo extrasensory perception, gani ang inyo na batyagan o kung ang inyo panagupnop dapat sundon nyo kyan. Ha? Sagittarian, kinahanglan ang dako gid nga pagpakigbagay sa mga mas mataas sa imo sa posisyon. Kaglikawan mo man nga magpagabi sa gwa sang inyo puluyan, puli temprano. Maswerte mo nga mga numero 4, 15, 29, 32 kag 45. Lucky color lavender. Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19, may kahigayunan nga mapaayo mo pang imo sitwasyon. Angot iya sa pinansyang aspeto. Kag tuon ka nga magtindog sa kaugalingon mo. Kag pinsaron mo gid pero butang mo sa pensar mo, butang mo gid sa pensar mo ang kaimportante sang kwarta kag panahon. Kagabi mo Capricorn, ang ginapaabot mo maabot gid sa husto nga tion. Maswerte mo nga mga numero 9, 36, 39, 28 kag 42. Lucky color mustard yellow. Nabatian nato ng itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope sa karon iya nga adlaw, Miyerkules, Pebrero 12 tuig 2020. Pag-greet ko lang tawe ang mga bata ko sa Abade Sky, kay Makoy, kay Nunoy, kay Erwin, kay Alma, kay Bibi, o Kalinas. Greetings sa halin kay Mama Daday, diri sa My Fortune Town. Salamat kaya. Wala na si Tita Wilma sa panahon pa, gani kita magapaalam sa inyo sa aton pagpangalagad sa karon iya nga adlaw nga edisyon sa This Is My Life. Ang ato naman quote of the day nagasiling, push yourself because no one else is going to do it for you. I can't say goodbye. Salamat kag salamat giyan. Kag syempre sa akong mga partners sa technical control, salamat sa among Chief Engineer Action Noel Pinilan, upod man kay Action J. Ambaikin. Kag sa ngalan man sa among Station Manager, Action Nona Di Mala Magbanwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Si Tita Wilma pasalamat tubtub naman yun at buwan. Standby sa bitahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon